Ginpatpat sa isa ka legal expert nga mahimo gid mapasakaan sang kaso kriminal ang mga tawo nga naga-catcall sa isa ka indibidwal sa publiko sa social media man o kon sa workplace. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney General Dorado, Professor sang Social Science Department sang West Visayas State University, iyagin pahay nga sa idalom sang Republic Act No. 11313 o kunang mas kilala nga anti-bastos law sarang mapasakaan sang kaso ang tawo nga nagabuya sang hindi husto nga mga tinaga ilabi na may kangtanan sa sexualidad o kon sa lawas sang iya gina-harass nga individual. Dugang pa ni Attorney Dorado nga kung mapamatudaan ang isa ka individual nga guilty sa mga paglapas, posible ini magpangtubang sang mabugat nga penalidad pero sang pagkapreso nga naglabot sang 4 tubanong kabulan kag multa nga naglabot sa 100,000 pesos kung magdangat sa third offense ang nakamit sa isa ka tawo. Ginainganyo man ni Dorado ang tag sa ka individual nga nag-experience sang anuman nga sa isang harassment nga magpangisog kag mag-report sa otoridad. Nga mga bagay, abi sang tawo okay lang. So makita sang iban nga ginaobra ina sa imo, abi man sa to sang tawo nga to okay lang amuhon kasi na obrahon niya man. Maskin nga hindi ka mo close or personally or hindi ka mo kilalahay personally, no. So mag-complain, magpaligid sang complain as much as possible, no, para nga hindi yan napagsoliton kag maging leksyon para sa iya ang ina nga ginobra niya towards that particular person. Nabarian ang gabahin sang pagpaatag sang abogado nga si Attorney General Dorado. Ang ini nga diskusyon may kangtan man ini sa mainit sa gihapon nga ginaistoryahan nga kontrobersal nga pahayag ni Quezon City 4th District Representative Jesus Bong Suntay angot sa aktres nga si Ann Curtis.